Liwat kapag require sa negative RT-PCR test result, kag pag may strikto sa protocol sa isla sa Boracay. Nagtugas ang epekto sa numero sa mga nagabisita sa isla. Si John Sala nakatutok. Halin sa ginpahalugan ng protocol sa agud makasulod ang mga turista sa isla sa Boracay halos nagbalik na liwat ang naandan nga kagutok kag kapagsik sang isla. Sa mga ulihi nga bulan sang nagligid nga tuig tubtub Enero 8 yara sa 4,000 tubtub 6,000 ang daily tourist arrival sa isla. Apang sugod Enero 9, bangod sa pagpaidalob sa probinsya sa Aklan sa Alert Level 3, liwat nga naging istriktong protocols antes makasulod sa Boracay. Kinahanglan liwat nga magpasa sang negatibong RT-PCR test results 72 hours antes ang biyahe. Limitado naman sa karon na capacity sa mga hotel kag iban pa nga mga tourism establishments. Gani, liwat naman nga naapektuhan ang ekonomiya kag turismo sang isla. Subong nag-range na lang siya into 2 to 3 to 400 tourist arrival a day. So maskin kahapon ganin sir, we have only this 341 nang tourist arrival sir. Dugang pa ni De Los Santos, hindi lang sa isla sang Boracay, kag sa banwa sang Malay, dako ang nanging epekto sini, kundi sa bugos nga probinsya sang Aklan. Subong nga liwat naman nga nag-require sang negatibo nga RT-PCR test results ang Malay kag Aklan LGU sa mga mapadulong sa Boracay, palaligban liwat sa LGU ang pagpameke sini nga requirement. Gani panawagan sang Tourism Office sang Malay sa mga turista. We really encourage our tourists that they have to be responsible enough, especially complying such requirements. Balita halin sa isla sang Boracay, John Sala. Buana, Western Visayas.